para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling magpaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika, pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas akti pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. May TC ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka. May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion. Sa 4 Biotics, gadalhay ang pag-ariya. Gasakit ang tiyan, Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion nagpagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Pagklinika 4 Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Babakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:07. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko.
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. E3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Miyerkules nga adlaw, Pebrero 5, tuig 2025. Mga ka-K5, sarag kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita. Yan si K5, Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa aton mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalawan sang D3 Bio na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa aton top story of the day, Vice President Sara Duterte gin-impeach sang House of Representatives. Pinagi sa 215 ka mga mamalidha ang nagpirma pabor sa impeachment complaint. Samtang sa balita lokal, National Assembly sang League of Vice Governors iga-host sang Iloilo. Sa dugang balitang lokal, sospek na nagtiro patay sa live-in partner sang iya anay kahagugma sa Santa Barbara, Iloilo at large sa gihapon. Kaso nga murder kag paglapas sa community gun ban, iga-file batok sa suspect nga lalaki nga nagtiro sa live-in partner sang iya anay kahagugma sa Banwa sang Santa Barbara. Sa dugang balita, signing sang Peace Covenant significant kag meaningful sa tion sang eleksyon suno kay Attorney Rainier Laison o kon sang COMELEC Iloilo. Sa balita nasyonal, utang sang Pilipinas nagsaka na sa 16.05 trillion pesos. Kag sa ato naman balitang international, US President Donald Trump luyag nga siraduhon ang Federal Department of Education pinaagi sa isa ka executive order. Sa balita sa patag sang sports, Eldrio Yulo target ang ASEAN Junior World Championships. Sa ato naman balitang entertainment, girl group nga Bini nagperma na sang kontrata sa ABS-CBN. Amay ito ba ang aton mga headlines sa ato nagapanguna kag nagabaga nga mga balita nga unan ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time alas 6:13 kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Ang aton top story of the day ginadulong sa inyo sa kalawan sang Klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and the sugar cane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon magpangapi, Klinika DTX Coffee Mix. Ang pinaka-healthy nga kape, nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa aton top story of the day, formal na nga gin-endorso sang Kamara sa Senado ang impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte. Imini matapos nga nagpirma ang 215 ka mga mamalidha o kung masobra 1/3 sa mga miyembro sang Kamara de Representantes ang impeachment complaint bato kay VP Sara Duterte.
Ginpangunahan ni Presidential Son kay Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang kapin 200 ka mga mamalidha nga nag-file or sa pag-file sa impeachment complaint batok sa Vice President. Una diri ginkumpirmar ni House Secretary Reginald Velasco nga may nag-file sa ikapat nga impeachment complaint nga may nagakaigo nga numero agud nga magsaka ang impeachment sa Senado. Nabato naman sa Office of the Senate Secretary Renato Bantog Jr. ang articles of impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Balitang lokal. Sa detalye naman sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, iga-host sang Iloilo Province ay ika-99 nga National Assembly sang League of Vice Governors of the Philippines. Suno kay Vice Governor Christine Garin, ang kahiwatan ang natalana sa Pebrero 6 tubtub 8 sining nga tuig sa Courtyard by Marriott Hotel. Dugang pa sang Vice Gobernador, 40 ka mga Vice Governors gikan sa naglain-lain nga mga probinsya sa pungsod ang magatambong sa kahiwatan kung saan mag-aumpisa ang programa sa alas 4 sa hapon sa Pebrero 6. Luwas sa mga vice-gobernador, ginalaoman man ang presensya sa pila ka mga dinapit nga bisita nga ginalakipanan day Regional Director Juan Jovian Ingeniero sa Department of Interior and Local Government, DILG Region 6, Congresswoman Jolien Jamjam Barundas ang siyudad sang Iloilo, kag Kenneth Liruna ang magasibri naman bilang guest speaker. Liton kita sa dugang balitang lokal. At large sa gihapon ang suspect nga nagtiro patay sa ka-live-in partner sang iya anay kahagugma sa Barangay Lanag, Santa Barbara, Iloilo pasado las 2 ang hapon Pebrero 4 tuig 2025. Madumduman niya ginkilala ang suspect nga si Ronald Susbilia, 48 anyos, isa ka jeepney dispatcher nga residente sang Barangay Dalid sa Santa Barbara. Samtang ang biktima naman amo si Rodito Celis, 44 anyos, referee sa mga basketball, kag residente naman sang Barangay Umambog, Santa Barbara, Iloilo, kag ang babae nga si alias Maymay ang ginabanta na kaedad sang 40 anyos. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Rafi Senyeres, ang officer in charge kon OIC sang Santa Barbara Municipal Police Station, padayon pa sa gihapon ang ila hot pursuit operation batok sa suspect o kon kay Susbilia. Suro pa kay Senyeres nga wala man na-recover sa crime scene ang pusil nga gingamit ni Susbilia apang na-recover sa lugar ang duha ka unfired kag 7 ka mga slugs. Dugang pa sini nga selos ang ginalantaw nila nga motibo sa pagpatay ni Susbilia kay Celis. Sa investigasyon sang Santa Barbara Municipal Police Station nga nagsulod sa balay ni alias Maymay si Susbilia, agod nga bawion ang kulintas nga ginhatag sini kag naghambal pa sa mga tinaga nga tapuson ta na lang ini. Kag ginaligid lamang nga gintiro si Celis nga nagahigda sa payag. 3 ka beses nga gintiro sang sospek ang biktima sa sulod sang balay, hapang nakatingwa pa si Celis nga magdalagan. Tubtob nga naglagsanay sila sang sospek sa highway kag natiruhan pagid sang 5 ka beses. Nakaangkon sang isa ka pila sa liog, collarbone, alatrasan, dalom sang ilok, dalom sang likod, kag 3 naman sa tiyan. Samtang kaso naman nga murder ang i-file batok kay Susbilia o kon sa sospek, kag sulod naman ini sa paglapas sang Comelec gun ban. Ini nga bahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kaluwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan. Gani pwede gin magtumarbisan wala sang kinanan. Mighty C, lamay gin pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig ini sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke o kon heart attack. Nagapamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Ginapreparar na sang Santa Barbara Police Station ang pila ka mga dokumento agud pasakaan sang kaso ang suspek nga nagtiro patay sa live-in partner sang iyaanay kahagugma sa Barangay Lanag, Santa Barbara, Iloilo, Pebrero 4 sang hapon. Madumduman nga ginkilala ang suspek nga si Ronald Susbilia, 48 anyos, isa ka dispatcher sa jeep, residente sa Barangay Dalid, samtang ang biktima naman amo si Rodito Celis, 44 anyos, referee kag residente naman sa Barangay Umambog, Santa Barbara, Iloilo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Rafi Senyeres, hipi sa Santa Barbara Police Station, ginpayag sini nga murder ang iga-file batok sa suspect kag sulod naman ini sa paglapas sa Comelec gun ban.
Sunod pa kay Senyeres nga posible nga nagasilos sa gihapon si Susbilya bagod nga nakaagi pa ini reklamo sa punong barangay sang lanag nga bago naman ang live-in partner ni alias Maymay. Dugang pa sang hiping nga 5 ka tuig nga nag-upon si Susbilya kag Maymay kung sa diin maisa sila ka bata nga lalaki nga nag-edad na sang 5 ka tuig. Anom naman ang bata ni alias Maymay sa una sini nga bana kag wala naman sila sang bata ni Silis nga 2 pa lamang ka bulan ang ila relasyon. Sa piyak nga bahin, makabig nga may significance kag meaningful ang pagproseso sang preparasyon para sa eleksyon, ang pagpirma sa Peace Covenant. Ini ang pahayag ni COMELEC Provincial Election Supervisor 4 Attorney Rainier Laison kadungan sang Peace Covenant signing for 2025 midterm election o kon national and local elections nga ginpatigayon sa Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO headquarters. Subong nga adlaw Pebrero 5 2025. Suro pa kay Laison nga nagapakita lamang ini sa publiko nga nagaugyo na makatapos ang Philippine National Police o kon PNP, Philippine Coast Guard o kon PCG, Philippine Army, COMELEC, mga kandidato kag iban pa nga election stakeholders para sa matawhay may integridad kag patas nga piniliay. Nahibaluan nga pila lamang ka kandidatong nagtambong sa nasambit nga kahiwatan apang ginaatag ni Laison nga bisan gamay lang nga kandidatong nagpadulong hindi naman ini ang basihan para mahambal nga failure o kun napaslawan ang ila Peace Covenant. Sa iban pa naton nga balita lokal, pasado na sa Iloilo City Council ang resolusyon nga naghatag sa otoridad kay Mayor Jerry Triñas nga batunon ang partial turnover sa Iloilo Sunset Boulevard. Iniagod nga matagan sa otoridad ang city government nga magpatuman sa mga pagsulundan sa nasabit nga bahin sa syudad. Samtang natala na naman nga magapatukod sa Task Force Sunset Boulevard para ipatuman ang mga nahisugtan nga mga pagsulundan sa among lugar. Naibulaan nga partial turnover pa lamang ginpatuman bagod nga wala pa matapos ang lubos ang nasambit nga proyekto. Sa kaangot nga balita, ginamonitor o kon ginpasalamatan ni Iloilo City Mayor Jerry P. Triñas ang Iloilo City Council sa paghatag otoridad sa iyang batunon ng partial agreement sa turnover sang Sunset Boulevard. Bangod rin natalana nga magpagwa sang executive order si Triñas o kon nagpagwa na si Mayor Triñas sang executive order subong nga adlaw. Nakasaad sa EO sang alkalde ang mga pagsulundan sa Sunset Boulevard kag amuman ang pagpatukod sang task force sa nasambit nga proyekto. Ini nga bahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kaluan sang klinika DTX 500 ang Palaya Leaves with the sugar cane extract. Para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sang kagabihon, agad nga mangin mahamuok ang katulogon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Ginamonitor sang Iloilo Provincial Government ang crime rate sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Governor Arthur Defensor Jr., importante nga may ginamonitor nga ang probinsya sang mga mabalhag nga kriminalidad agud nga masiguro ang safety sa mga pumuluyo. Dugang pa sang gobernador, nagapakigangot ang provincial government sa Iloilo Provincial Police Office agud nga mahibiloan ang ilang plano sa pagtapna sang krimen nga mahimo matabo sa probinsya. Sa dugang balitang lokal, ginkalipay ni 2nd District of Iloilo Congressman Michael B. o kon Michael Mike Goriseta nga nakapasar na sa Kongreso kag mahimo na nga ipasaka na sa Senado ang propose kon ginaduso nga House Bill nga ilisan na ang pangalan sang Bangga Dama sa Santa Barbara, Iloilo. Sa interview sang K5 News FM sa Congressman, iyagin pahayag nga ang katuyuan sang House Bill 10891 amo ang hatagan sang pagpasidungog si anay Congressman Arcadio H. Goriseta sa yasirin ng liderato nga nangindako nga butang sa pag-uswag sang segundo distrito. Dugang pa sini nga ginadayaw man sa mga tawo ang mga proyekto amo man ang mga improvements sang dalan nga ginpasemento sa segundo distrito. Sandig pa kay Honorable Goriseta, iya lang ginapadayon ang ginumpisahan sang iyamay sa pagpasangkad sang amo nga distrito. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa aton balita nasyonal, ginadulong naman sa kaluan sang DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kabaghamis ang kutis, magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga skin diseases, kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa.
Naglabot na sa 16.05 trillion pesos ang total outstanding debt sa gobyerno sa Pilipinas sa katapusan sa tuig 2024 suno sa Bureau of Treasury o kon BTR. Nadugangan sa 1.44 trillion pesos ang utang sa pungsod kung ipaanggid sa tuig 2023. Sa kabugusan naman nga utang sa Pilipinas, 10.93 trillion pesos ang domestic debt kag ang external debt naman naglabot sa 5.12 trillion pesos. Sa dugang balitang nasyonal, ginmandoan sang Supreme Court ang Kamara, Senado kag si Executive Secretary Lucas Bersamin nga maghatag sang komento sa sulod sang napulo ka adlaw sa petisyon nga nagakwestiyon sang constitutionality sang Republic Act No. 12116 o kanang General Appropriations Act of Fiscal Year 2025 o kon GAA. Suro sa mga petitioner, nagalapas ang GAA sa konstitusyon, bangod wala ini nagseparar sang mandatory funding sa PhilHealth. Ginapahayag man nga naglapas man sa layi ang pagsaka sa mga appropriation nga masobra pa sa rekomendasyon sang presidente kag nagseparar ini sang pinakadako nga budget sa infrastruktura nga dapat para sa edukasyon. Dugang pa nga mayaraman sa mga blanco ang bicameral committee report sa General Appropriations Bill. Inigabayan sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa Kaluan sang Klinika Diofresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, indigin magkalipat magamit sang Klinika Diofresh Dio Roll-On para preska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika Diofresh, the natural Dio Roll-On. Ginpaginwala sang Chinese Embassy ang pahayag ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, nga ini ang constant target sang Chinese hackers. Sa isa ka interview kay Romualdez, ginpahayag sini nga iya ginhambalan si Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Silian, sa ginhiwat nga Vendionor sa Manila nga ang iya phone ang nahack. Madumduman nga sa nakaligad naman nga semana, nagpakigbahin si Romualdez nga siya ang constant target ng Chinese hackers sa giniwat nga forum sa American University School of International Service sa Washington. Suno pa sa iya nga pila ka mga key Philippine government officials ang ginatarget sang ginapahayag nga Chinese hackers sandig sa US intelligence reports. Balita International. Sa detalye naman banwa sa aton balita international, ginadulong naman sa Kaluan sang Klinika Extend the Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca para sa pirmilang ginakapoy kag badasig kapuyon sa mga maluya ang tuhod, mag-extend the food supplement for men. Nagabulig ni para mangin maayo kag mangin masulhay ang sirkulasyon sa aton dugo kag nagapataas ang libido para man sa mga babayi o kun lalaki. Extend the food supplement. Ginpahayag ni President Donald Trump sang Estados Unidos nga sang Pebrero 4 nga luyag niya nga siraduhon ang Federal Department of Education gamit ang isa ka executive order. Suno sa iya nga mas madamo ang ila ginagasto kada estudyante ikumparar sa ibang pungsod, gani luyag niyang himuon nga tugutan ang mga estado nga magdumala sa mga eskwelahan. Nagpahayag man si Trump nga magatrabaho siya upod sa Kongreso kag sa Union sa mga manunudlo sa pagdala sa mga pagbag-o. Naghahimo man sa ang administrasyon ni Trump sa mga tikang nga pag-defund sang departamento kag ang pahibalo sa ginaplano nga mga aksyon mahimo nga mag-abot sa katapusan sang Pebrero. Ang nasambit nga defunding sa kabahin sang pagtingwa sang bagong nga gintukod nga Department of Government Efficiency ni Trump nga ginpangunahan naman sang bilyonaryo nga si Elon Musk sa pagkilala sang fraud kag wasteful government spending. Sa ato naman balita o kondugang nga balita sa luwas ang pungsod, nagpahayag si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa isa ka interview broadcast sang Martes nga adlaw nga nagdangat ang Ukrainian casualties tugas ang malapit 3 ka tuig nga kinagamo sa Russia sa 45,100 o kon 45,100 kag mayra sang 390,000 nga numero sa mga napilasan o kon injured. Sa interview kay Zelensky, ginabanta naman nga 350,000
50,000 ka mga Russian ang napatay kag ang numero naman sang injured o kanapilasan ang nagsaka o konyara sa 600,000 pasaka. Dugang pa sini nga madamo naman sang missing in action ang Russian forces. Suno pa sa iya handa ang pungsod Ukraine nga mag-engage sa diplomatic track agod nga tuldukan o kung mauntato o kung pauntaton ang kinagamo lakip na ang pag-istorya kay Russian President Vladimir Putin kung kinahanglanon. Balitang Sports. Sa detalye naman sa aton balita sa inampang, ginadulong sa kalawan sa klinika Spore Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spore Biotics adlaw-adlaw para makaangkon sa matinlo nga tiyan kag kulon. Para makalikaw man sa mga balatian, ilabi na ang colon cancer. Klinika Spore Biotics, the fortified probiotics. Ginahandaan ni Carl Eldrew Yulo ang Asian Gymnastics Junior Championships kag Junior World Championships subong nga tuig. Suno kay Eldrew, adlaw-adlaw siya nga naghanas bisan pa nga wala ang iyang coach nga si Muhiro Kogiyama nga muman ang naghanas sa iya uton nga si Carlos Yulo. Matapos nga madinalag-on nga training sa Japan sang bulan sa Oktubre, natalana nga dipinsahan ni Eldrew ang iya titulo sa vaults aparatos sang Asian Junior Championships sa South Korea sa Hunyo 12 tubtub 16 kag ang masunod naman ang Junior Worlds sa Manila halin Hulyo 12 tubtob 21. Magluwa sa gold medal sa vault sa Asian Championship sa Uzbekistan, nagdaog man siya sang 8 ka bulawan sa Chu Wai Chong Cup sa Hong Kong sadtong Disyembre, kabandanan nga ini siyang ginatagan sang special citation sa 2024 PSA Awards Night. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, nagpirma na sang kontrata sa ABS-CBN ang Nation's Girl Group nga BINI sa Dolphy Theater sa Quezon City sang Pebrero 4 tuig 2025. Ang pagpirma sang kontrata ang natabo 2 ka semana antes ang Philippine leg sang ila ginahulat nga BINIverse World Tour 2025 nga magasugod naman sa Philippine Arena sa Pebrero 15. Opisyal nga gin-launch sang Hunyo tuig 2021 upod ang ilauna nga single nga Born to Win. Ang grupo nga ginabugosanan day Aya, Bini Colette, Bini Gwen, Joanna, Maloy, Mika, Sheena, kag Stacy nga nangin kilala sa music industry bangod sa ila hit track pareho na lagid lamang sang Karera, Salamin Salamin, Pantropiko kag madamo pa sang iban. Ang Bini ang nagpabutyag naman sang ila sila nga pagpasalamat sa ABS-CBN sa pagsalig kag sa dedikado nga mga fans nga kilala o kunang mga fans nga kilala bilang Blooms sa ila wala untat nga suporta. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Salmo 34:14 nagasling, dapat likawan niya ang malain kag himuon ang maayo. Tinghuan niya nga mangin maayo pirmi ang iya relasyon sa iya isig katawo. Philippine Standard Time alas 6:31. Kag amay tuban mga kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Evening Newscast. Mga ka-K5, padayon ka mo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official Facebook pages. Ang K5 News FM Iloilo 88.7, kag K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Makitaan man kami sa amon nga YouTube channel and of course sa amon TikTok account. Bantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo alas 7 tubtob alas 9. Ang programa Phone Palupod kay K5 Troy Tisoy alas 9:30 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch mapod kay K5 June Kapulot. Ang matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubtob alas 4:30 sa hapon. Ini nga bayan man sa aton mga pagbalita ginadulong man sa pagpakigbuylog ni K5 Ray Espiha Umalay nga nagapalangga gid sa mga taga-pututan. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gyapon kami ang inyong mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM.